Ginakonsiderar sang pila ka mga transport cooperatives nga mangin mabugat para sa mga pasahero, ilabi na sa mga estudyante, ang ginaduso nga pagpasaka sang minimum fare sa traditional jeepney sa 15 pesos. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Leody Lara, Vice Chairman sang Iloilo City Alliance of Jeepney Owners and Drivers Association, Panay Transport Cooperative o kan Ika Hoda PTC, iya ginpahayag nga bisan sila nabudlayan naman sa masami pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, apang dapat mag-agi ni sa pila ka mga konsultasyon. Ginpahayag pa ni Lara, may mangin domino effect man ini sa ekonomiya sa tion nga mapatuman. Sa obserbasyon sa niya, tig-piso tubtob 2 pesos ang dugang sa riyon nga may oil price hike, samtang sinentimos lamang kun mag-rollback. Suno sa natungdan nga sa kada adlaw nga biyahe, makaubos ang 20 ka litro sang petrolyo, kung sa riin, diri sa may syudad sang Iloilo, yara sa 63 pesos tubtob 65 pesos ang range sang kada litro. Sa kamahal sa mga balaklon, nagataas ang kilay sa mga ultimo nga Ilonggo, ilabi na sa ginaduso sa karon nga pagpasaka sang plete. Nagapanghaproy naman ang mga ultimo nga driver kag operator bangod sa asod-asod nga oil price hike. Report nagikan sa Iloilo. Inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyukod para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.